Ruhaton nga Ebanghelyo ginbuo kay San Mateo Kapitulo 1 versikulo 18 hasta 25. Raya nga Ebanghelyo ginapasayod katon nga nasayran ni San Jose nga si Santa Maria Birhen hay naganabdos sa gahom it Espiritu Santo. Ngani si San Jose pagkasayod na nga si Santa Maria Birhen ginpili i Dios nga manginanay kuan nga bugtong nga unga nga si Jesus ro ginapaabot nga Mesiyas hay nagaisip nga ungkatan lang ro pagpakasay kay Santa Maria. Uwa imaw na ila nga agawon si Santa Maria sa Dios. Raya nga hugag ni San Jose nagapamatuod ko ginhambal ni San Mateo sa rayang Ebanghelyo nga si Jose nga kalaslon sa iya isa ka tawo nga nagahimo sing matarong. Matarong si San Jose bangod ginataon na sa Dios ro para sa Dios. Pero may isa ka anghel nga nagpakita kana sa ana nga damgo ang nagsugid it kabubuton it Dios para kana. Hambay it anghel, Jose, kaliwat ni David, hindi ka magkahadlok sa pagpangasawa kay Maria, kay ang Espiritu Santo amo ang naglalang sang ginabusong niya. Mag-aanak siya sig lalaki, kag pagahingalanan mo siya kay Jesus, kay magaluwas siya sang iya mga tawo sa ila mga sala. Ngani pagbugtaw ni San Jose, gintuman na, no ginhambang itanghel ko Ginoo, ag-ana nagitpangasawa si Santa Maria. Pero uwa nagtabing si San Jose kay Santa Maria bilang matarong nga tawo para kana ro ana i Dios hay ana i Dios. Saraya nga ikatlo nga adlaw itaton nga simbang gabi ginapadomdom katon nga mga Katoliko nga ro ginahandom nga Mesiyas nga imaw ngani si Jesucristo haywa ginunga itsuluhanon ni Santa Maria, kundi may ana nga ama sa ngalan ni San Jose. Yakip kara hay ginapaligon, ruhigot it kasay, bangod ro Diyos mismo nalipay nga roana nga bugtong nga unga nga si Jesus, nga ginatawag Kristo nga Mesiyas, hay ginunga sa mag-asawa nga si San Jose ag si Santa Maria. Sa pagtindog ni San Jose nga kilagan hunimaw nga tatay ni Jesus hagin pamatudan i Dios ruana nga gintugan nga Mesiyas nga imaw ngani hay magahalin sa linya ni David nga kalululuhan ni San Jose.